Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pahulong dinalaan, nakita sa mga balita lokal. Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, target ipaidalam sa swab test ang 10,000 ka mga individual. Kadamaan sa mga hospital sa Bacolod, nalabot na ang maximum capacity para sa mga COVID-19 patients. Balita national, 300 milyones dolyares nga policy loan sa Pilipinas ginaprobahan sa ADB. Malacanang ginhimutig ang alegasyon nga nagmando si Duterte nga balabagan ng CHR sa pagkuha-impormasyon sa mga ginpatay nga aktivista. Balita international, gobernador sa California nag-apelar na sang bulig sa pila ka mga pungsod angot sa lapnagon nga wildfire. Sa sports balita, Amir Khan nakahanda nga makaengkwentro si Oscar De La Hoya. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Agosto 23, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang Sunday edition sa Aksyon! Alas 6:12 Action Radio, Philippine Standard Time, Public Action Balita, Sunday edition, detalye sa mga balita lokal. Magapatigayon ang lokal nga pangluhan sa probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod sang weekend time out sa palabuton nga Agosto 28 tubto Agosto 31 bilang nagapanguna nga lihok para sa pag-away sa nagapaday nga problema sa COVID-19. Ini nga plano ang ginpresentar sang duha ka matagas nga lideres sang probinsya kag siyudad sang Bacolod pagi sa joint press conference sa ginpatigayon kahapon sang aga. Sunod kay former 3rd District Congressman kag provincial consultant Albi Benitez, ini nga inisyatibo ang nagatuyo nga
madeterminar ang kadamuon sa mga individual na apektado sa mga pandemya. Dugang pa ni Benitez ang mga weekend timeout ang resulta sa pagpatuman sa lockdown para sa tuyo nga pagpatigayon sa nagakaigo nga massive testing bagod sa nagapadayon nga pagtaas ng kaso sa COVID-19. Ginklaro man sini nga ini nga proposal ang natala ng igasumeter sa National IATF para sa nagakaigo nga pag-akto. So basically, we would like to level up, malagas kita sa transmission rate ng virus. And the proposal is to have a 4-day timeout para makalagas kita sa testing, sa tracing, kag sa treatment. Kabahin sang pahayag ni Provincial Consultant Albi Benitez. Nagapati si Provincial Consultant Albi Benitez ng pagpatigayon sa massive testing kag weekend timeout ang isa sa nagapanguna nga tikang agud may baluan ang aktual nga sitwasyon sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kung kaso sang COVID-19 ang paghahambalan. Sudo kay Benitez target sa mga programa nga makapatigayon sa mass testing sa 10,000 tanan ka mga individual sa diin 5,000 dire ang magahalin sa syudad sang Bacolod kag 5,000 man ang gikan sa probinsya. Dugang pa ni Benitez sa idalom sa mga proposal magalaw sang tagduha ka adlaw ang patigayon nga lockdown agud nga makompleto ang proseso. Padayon man ang koordinasyon sang iya talatapan sa 5 ka mga biological laboratory sa Bacolod kag probinsya agud mapasiguro nga gilayon makapagwa sang resulta sa sulod lamang sang 24 oras. Ang estimate namon, maybe Bacolod will require about 5,000 swabs. This is the most ambitious swabbing exercise na himuon ta. This is the first time that we are doing this much in a particular weekend, on a particular day. Ang pinakataas, I think, that we have done in the past is about 1,000, 1,100. Ang duga nga pahayag ni Provincial Consultant Albi Benitez. Ginaabi-abi naman sang Department of Health 6 ang tikang sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod nga magapatigayon sang swab testing sa 10,000 ka mga individual. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni DOH 6 Director Marlene Convocar na sang review sa agensya ang Negros Occidental ang mayara lamang sang 0.49% kag ang Bacolod ang may 1.18% nga kadamuon sa napaydalom sa testing mas manubo sa target nga 2% nga dapat malabot tubtub sa bulan sang Disyembre. Dugang pa ni Convocar maging pagwa ang DOH nga memorandum nga ginasaad nga prioridad sa mass testing among may severe symptoms, mga healthcare workers kag vulnerable groups. Panumdum lamang ni Convocar nga kung magpatigan sang swab test sa close contact, kinahanglan nga tapuson ang 14 days quarantine, positibo man o kung magnegatibo ang resulta. Ang plano sang Negros Occidental kag ang Bacolod nga mag-test sang 10,000 no. So gina-welcome gid naton ina kay sang gin-review naton ang na-test sang Negros Occidental. As of date mga 0.49% pa lang sang total population kag si Bacolod City mga 1.18% pa lang. Si DOH 6 Director Marlene Convocar. Sa dugang nga balita lokal, ginbulgar naman ni Bacolod City Administrator Ang nga nalabot na sa mga hospital sa syudad ang maximum capacity sa pagbaton sa mga COVID-19 patients. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagpagwa na sa advisory nga nagapahayag nga nalabot na nila ang maximum capacity para sa COVID-19 allocated beds as of August 22, 2020. Suro kay Ang magluwas sa CLMMRH halos puno naman ang Queen of Mercy Hospital, Bacolod Adventist Medical Center, Riverside Hospital, South Metro Bacolod Hospital. Patag ni Ang nagapanguna nga rason sini bangod hindi na maka-operate sang 100% nga kapasidad ang kalabanan sa mga hospital tungod sa kakulang sa mga doktor kag nurses. Una gin pahayag sadto ni Ang nga madamo nga mga nurses ang nag-resign sa trabaho bangod sa kahangawa man sa ila safety tugas sang COVID-19. As of now, na-reach na nila ang maximum capacity and therefore hindi na sila maka-accommodate
sa mga dugang pang COVID-19, either probable or confirmed patient. Kabahin sang pahayag ni Bacolod City Administrator Ang. Magahimo naman sa koordinansa si Councilor Wenesito Novero nga nagahatag sang emergency power sa alkalde nga magpagwa sa executive order para ma-regulate ang paghulag sang tawo. Sunod ni Novero, unod sa koordinansa amo ang liwat nga paggamit sa home quarantine pass sa isa ka miyembro sang pamilya para magbakal sang kinahanglanon, pag-set up sa mga checkpoints, total lockdown sa specific nga adlaw, kag pag-regulate sang curfew hours. Sunod kay Novero, sa tion nga maprubahan ang ordinansa mapirmahan ni Mayor Bingley Nadia, pwede na makapagwas ang alkalde sa executive order nga nag-regulate sa hulag sang tawo. Sunod sa konsehal, ang ordinansa maghahatag sang legal authority kay Nadia para ma-address ang emerhensya sa syudad. Sunod kay Novero, isa man ini katikang para tamdon ang panawagan sang grupo sa mga doktor para ma-regulate ang hulag sang tao nga hindi kinahanglan ipasira ang tanan nga negosyo. Ang session sa SP ang patigayunon sa Martes nga adlaw, Agosto 25. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang isa ka barangay kagawad nga senior citizen nga babae sang Barangay 26, syudad sang Bacolod, kagang iya sini nga bana. Sino kay Kapitan June Morby Orola sang Barangay 26, Biyernes ng hapon nila nabato ng resulta nga positibo ang mag-asawa sa balatian, kagilayon gin-sealed off ang siyam ka mga pamilya sa Purok Masanag 1. Dugang pa ni Orola, naglain ang pamatsyag sa mag-asawa kag nagbatsyag sang sintomas, kaangay sang loss of smell, loss of taste, kag sakit sa ulo. Sunod sa Kapitan, ang mag-asawa may negosyo nga pagbaligya kag pag-deliver sang plastic. Sunod kay Orola, may 6 persona nga ipaidalon sa swab test lakip na dire. Ang 3 persona nga upod sa balay sang mag-asawa. Ang mag-asawa ang naka-isolate na sa isa ka hospital sa syudad. Ang barangay 26 sa 26 ang may 3 ka confirmed cases sang COVID-19, 2 ka active cases kag isa ang patay. Nagpasiguro ang kapitan sang ayuda sa mga napektuhan sang lockdown. Kag sa katapusan nga balita lokal na dugangan sang 6 ka bag-o nga COVID-19 cases ang barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Sunod kay punong barangay Rodney Carmona, kahapon nga adlaw sang ginpabalo siya sa Bacolod CHO nga may dugang nga 6 ka tawo nga residente sa iya lugar ang nagpositibo sa balatian. Dugang pa ni Carmona ini ang gikan sa Purok Kasanagan, Purok Mahigugmaon kag Purok Brotherhood. Sunod sa kapitan, base sa iya nga impormasyon, lakip sa nagpositibo ang social worker nga assign sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital nga residente sang Purok Mahigugmaon nga nagresulta sa pag-sealed off sang kapin 5 ka mga pulian. Iban sa bago nga nagpositibo ang close contact sang una nga COVID-19 positive sa barangay. Bago diri, nagsaka na sa 21 ang confirmed cases sa barangay Sumag, isa diri ang naka-recover kag 20 ang active cases. Samtang wala pa nagwa ang resulta sang swab test ni Carmona. Last size 21 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga balita nasyonal. 300 milyones dolyares nga policy loans sang Pilipinas ginaprubahan sang ADB. Malacanang ginhimutig ang alegasyon nga nagmando si Duterte nga balabagan ng CHR sa pagkuha impormasyon sa mga ginpatay nga aktivista. Detalye sa balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ. Good morning mga ka-aksyon! Welcome sa Aksyon Balita Sunday Edition. I-greet ko lang aton yung mga ka-aksyon nga nag-aupod sa akong subong nga aga kay Nang Nel ni Realista dira sa Dalo mo, si Nang Nel ni nagapamati. Ang imo face mask kapila na ko da maglabay. Kaya tagutan mo face mask ang ginapangayo, galing wala ka permi kadalabay ko. Diba, si karon manaog ko na nga, kada nang ha, iapit ko sa imo. Okay, kay Dennis Richard Tibor Roma, happy Sunday, Mommy Doors. Happy Sunday, man. You look so beautiful in white. Abaw, may blue ni sa dalom. Ombre. Si Ray Jan, ginapukaw mo. Ambot lang. Kay Sunday, nga daan, basi nagpahuway-huway siguro, Dennis.
Bugtaw na kamo kuno sa Energy Fans Club. Kay Christine Miñas Villalobos, o Energy Fans Club member man eh. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning man sa tanan kay sa Energy Fans Club, ote. Have a blessed Sunday and keep safe always, mga ka-aksyon. Yes, ang mga importante, dapat keep safe gid kita, mga ka-aksyon, ha. Kaya Ernesto Rigacho, good morning, Aksyon Dorel. Kag sa taga-barangay Hagimit, La Carlota City. Maayong aga sa inyo tanan dira. Yes, La Carlota City, good morning. Kay Alex Fuentes, good morning sa Aksyon Balita Sunday edition. Kag Aksyon Miss Dorel, happy blessed Sunday sa imo, Miss. Be safe, God bless. Yes, happy Sunday. Be safe man. Kay Ruz Flaky, good morning Bacolod. Kag bugos nga nag-gross monitor lang ko sa Seymour Road. Mid-level, Hong Kong. Yes, be safe everyone. God bless. Kay Miss Heaven Heaven, good morning. Yes, sinang Nelly. Kabalugi ko na nga always kagidya nagapamati. Thank you so much again. Kay Dato Puti, good morning Aksyon. Aksyon Dorel, listening here sa Nagasi, La Carlota City. More power sa station. Kag heart gid Aksyon Dorel. Go. Thank you so much. Aga pa ako nadayawan ba? Thank you, kaya Dato Puti, bong. Kaya Sherilyn Oro Javier, good morning, Aksyon Dorel. Good morning, everyone. Have a blessed Sunday and keep safe and God bless us. Nagapamati naman sila dra sa may Santo Niño sa Barangay Dos. Yes, thank you. Kay Bia Jonathan, good morning. Kay Cart Razel, good morning, Aksyon Dorel. Hello sa taga-barangay Sagwa, Manwa, Valladolid. Always gid nagapamati sa Aksyon Radio. Hi sa Riporas family. Good morning. Kaya Edwin Pantaras. Oy, Tito Edwin. Good morning, Aksyon Radio. Kag beautiful Dorel. I thank you. Ka-honest, gidyo blessing mo to. Kag sa iya family Aboso, Duran, kag Pantaras family. Stay safe, everyone. Yes, thank you. Kaya Olive Gargaritano, good morning, Aksyon Dorel. Kay Cory Vidaha, dala sa may Kuwait, good morning. Kay Jonah Gion, good morning man. Norliza Abelia, yes, good morning sa imo. Kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning, Aksyon Dorel. Sorry, napindot ko. Ano napindot mo? Okay lang, no problem. Dala sa may Hong Kong. Kaya Ma'am Vanessa Mayo, yes, agree with Sir Dennis. You look so pretty in white. Wow. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Vanessa. Dala sa may Minnesota. Kay Ami Merinder, good morning, Aksyon Dorel. Kag sa tanan ko nga hinigaranon. Kag sa Marinder family, labi na gid sa kay Starlyn, Randy, Bernald, and Ronald. Thank you. Stay safe, everyone. Kaya Emmy Dolido, good morning. Ay, dra sa Hong Kong. Kay Jocelyn Aristevita Olak, good morning. And sa ako na Tito Jared Gatcho, dra sa Maya Bohol. Good morning, dra Tito. Keep safe, good. See you soon. Okay, na-stranded ito sa Bohol mong. Anyway, so sige mga ka-aksyon, happy birthday sa tanan nga my birthday. Kag of course, as subong ang market diri sa Bacolod, from mga major markets lang ha, ang Libertad, ang Burgos, kag ang Central Market close. Pero ang iban nga mga duara lamang sa barangay-barangay nyo, doka okay lang, carry lang. Sige, kaya Nemen Doromal, dra sa may Escalante City, good morning. Sige, may lang nga pagpamati. Sa ato mga ka-aksyon magluwas sa Facebook page, Facebook Live. Meron man kami live sa YouTube. So, i-search nyo lang dira ang Aksyon Radio Bacolod. Then, subscribe ka mo para kung hindi nyo gusto nga mag-Facebook, dra ka mo lantaw sa YouTube. Kaya meron dan iban nga dugalikaw sa Facebook nila, kaya toxic na kisa katama, ang mga posts ng ilang mga friends. So, pero gusto nyo gyapon mamati sa balita sa Aksyon Radio, may YouTube kami ha, okay? And then, mayroon man kami sa website. So, actionradiobacolod.com.ph naman inyo i-search, mga ka-aksyon, para makita nyo dira ang amon nga mga balita, like sa mga nagliligad nga nagakatabo de. Gusto mo i-search ang natabo sang last June pa, may ginapangita kang balita, or last May pa, pwede mo dira i-search sa amon nga search box sa amon nga website. Okay?
Sige, thank you so much gid sa aton nga mga ka-aksyon. Nagaupod sa akon subong nga aga. Happy Sunday gid ha sa tanan nga mga magasimba. Nagapadulong sa simbahan subong. Halong-halong gid mga ka-aksyon. Keep safe gid kag i-follow gid naton ang health protocol. Agud likaw man kita nga malatnan sang COVID-19. Kaya importante gid subong ato ni kaing lawas. Dapat safety gid kita. Magkaon kita sa mga prutas nga makabulig sa aton ni kayong lawas. Okay? Hindi naton pagsayangon ng aton nga kaugalingon. Correct? Correct yun na. So, sige standby ka mo dra for Balita National. But anyway, good morning kid anay kay Marilu Villar Tanaman. Sige mga ka-aksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo. O Sunday edition sa Aksyon! Last size 29 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday edition. Detalye sa mga Balita National. Ginaprobahan sa multilateral lender nga Asian Development Bank o ADB ang $300 million policy loan para sa suporta sa ginaduso sa gobyerno nga madugangan ang financial inclusion, labi na sa mga lugar nga wala pamatagan kag kulang ang ginahatag. Suro kay ADB Vice President Amid Said, tuyo sa anti-poverty strategy sa gobyerno agud i-equip ang mga Pinoy sa 40% nga income strategy sa edukasyon, skills, kag livelihood assistance agud nga makatibawas sa kapigaduhon nga nagdugangan pa bangod sa COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Said ang Inclusive Finance Development Program kag ang Sub-Program 2 sa ADB nagasuporta sa reforma kag pagtinguha sa gobyerno nga malabot ang target sa idalom sa National Strategy for Financial Inclusion. Ang National Strategy for Financial Inclusion is ka measure nga magapabakod sa institutional kag policy environment for financial inclusion, ma-improve ang financial infrastructure, mapataas ang kapasidad kag malabot ang service providers, labi na ang rural banks kag non-bank financial institutions. Gin pangiwala sa Malacanang alegasyon sa CHR nga ginabalabagan sila nga makakuha sa impormasyon angod sa pagpatay sa 89 ka mga aktivista kag right defenders. Sino ka presidential spokesman Harry Roque, wala sang kamaturan ang report nga nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa PNP nga hindi pa i-release sa impormasyon sa CHR angod sa mga pagpangatake sa mga right defenders kag activists. Una diri ginbulgar ni CHR Commissioner Leia Tanodra Armamento nga nag-alegar nagpagwa sang mando ang presidente nga hindi pagatagan sa impormasyon ng CHR. Suro kay Roque, si Duterte nga isa ka officer of the court kag abogado ang nagasunod sa rule of law kag luyag man sang chief executive nga magihos ang hustisya para sa mga biktima sa pag-abuso kag kalakasan. Ang CHR nagapatigayon sa karon sa investigasyon sa pagpatay sa kapin 89 ka mga activist kag right defenders humaling 2017 tubtob 2019. Subong Agosto, Sunday National Democratic Front Peace Consultant Randall Ichanis kag Human Rights Defender Zara Alvarez ang ginpatay sang wala makilala nga mga suspect. Last size 32, Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Pabakal ganis ang dishwashing liquid. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple.
Alright, so good morning liwat mga ka-aksyon. Kay Amarilu Villarta naman. Good morning. Nag-greet ko na siya. Kay Beth Tumangan. Morning Aksyon Radio Bacolod. Morning Aksyon Dorel, Cabatu. Happy Sunday everyone. God bless us all. Yes. Kaya Joey Phrase Trap Literally. Puwerte ba? Puwerte sang phrase trap literally. Good morning, Dorel, Cabatu. Ari lang kami di La Carlota City. Damo, di ka pamangkot kung dalaga ka pa. Damo ka, idol di. Ay, kalain. Yes, dalaga pa kuya. Wala pa ko ba? Wala pa plano mamana. Wala pa sa vocabulary. Yes, soon. Kaya Manjo Arnejo, mayong aga mandra sa imo. Kay Felix Magtulis Villatora. Yes, good morning. And kay Sir Edwin Pineda, mayong aga man. Kay Amboy Osobrag or Garboso ni Goro. Okay, sige. Thank you, good mga ka-aksyon. Stand by. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa aksyon! Last 6:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nagapilar na sang bulig sa pila ka pungsod ang gobernador sa California. Agudalayo na nga mapalong ang lapnagon nga wildfire sa ilang estado. Suro kay California Governor Gavin Newsom nagigistorya na ini sa gobyerno sa Canada kag Australia. Agud magpangayo sang dugang nga suporta. Pagpahayag pa ni Newsom na kumparar na ang kalaparon sa kalitan sang sunog sa kabilugan nga sakop sa estado sang Rhode Island. Sa karon ba sobra 12,000 na kabumbero ang ilagin palapta. Agud mapalong ang kalayo nga nagpatay na sang 6 ka mga tawo. Naglambot naman sa kaping 200,000 ka mga residente ang gin-evacuate. Kag sa ato naman nga sports balita, liwat nagpahayag sa iya interes ang anay World Light Welterweight Champion nga si Amir Khan nga makaenkwentro si 6th Division Champion Oscar De La Hoya. Sa oras nga magdesisyon ini nga magbalik sa boxing ring. Una na gintapos ng 47 anyos nga si De La Hoya ang may spekulasyon kay ginkompirma nga may plano ini nga magbalik sa hampang. Sudo kay Khan dako nga bugal para sa iya nga makaenkwentro ang isa sa mga ginakabig nga alamat sa patagsang boxing. Samtang kaso madayon ang iya handom nga makaenkwentro si De La Hoya, luyag niya nga magbutang sang pila ka punto sa kontrata agud sigurado nga magdako ang tsansa nga siya ang magdaog. Last 6:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos na detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karong adlaw Domingo Agosto 23, 2020. Good morning kay B. Smith. Kag sa tanan nga nagapamati, thank you so much ang inyong pag-upod sa akong subong nga aga. Hindi naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!